Magset sang goal. Umpisahi ang pagpanumdum kung para sa diin o kung para sa ano ikaw nagakinot. Hindi lamang sa jeans o kung tugas ang katigulangon ang rason sa hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Ang leptospirosis ang isa ka bacterial infection nga makuha halin sa sapat. Ining nagalapta pinaagi sa ila nga ihi, ilabi na sa ido, ilaga kag farm animals. Kung mayara ikaw sang open wound kag mag-ubog sa tubig, dako ang posibilidad nga ikaw ma-infect sang leptospirosis. Kung ikaw mang ginahilanata, nagayelo ang supat tig mata, pila lang ini sa mga sintomas sang nasambit nga balatian. Apang mahimo man nga mabulong ang leptospirosis gamit ang antibiotics. Apang kung malala ang infection, mas maayo nga magpadulong sa ospital. Sa kasakuon sa mga ginikanan subong, tumalagsahon na lang kamo nagaupod bisan magkaon. Apang bisan anuman kun tani nga kasakuon sang miyembro sang pamilya, hatagi gid sang oras nga kamo makaupdanay sa kalan-an o kun makalagaw kun wala sang trabaho. Kung nagaplano sa aktibidad agod nga maka-enjoy upod ang imong nga pamilya, tandaan nga ang focus nyo amo ang pag-spend sang inyo oras nga updanay kag wala dapat sang iban nga mga bagay nga ginapaminsar kaangay sang trabaho o kun homework. Money saving tips. Tipigi ang imo kinitaan, magtipid sang kwarta, magbukas ang savings account sa bangko, kag dira ipatago ang imo tinipon. Hindi magastos ang sobra sa imo ginakita. Unahon nga baklon ang imo mga kinahanglan, kag hindi ang gusto mo lamang nga baklon. Hindi magsulod sang madamo nga kwarta sa imo wallet agod hindi ka matentar nga maggasto. Maghimo sang weekly budget plan para sa pagkaon. Tipigi ang imo ikayong lawas agod makalikaw sa balatian kag sa dako nga kagastuhanan sa ospital. Molo Plaza ang central landmark sang Molo. Diri mo makita ang madamo nga mga iconic tourist spots sang syudad, lakip na ang Molo Church kag Molo Mansion. Ang nasambit nga distrito ang birthplace sang Pansit Molo. Kilala man ang Molo Church ako ng St. Anne Parish Church bilang feminist church, bangod sa duwa ka mga raya sang Jesus ka mga female saints nga nakalinya sa tagsa kakilid sang altar. Sang tuig 1886, ginbisita ni Dr. Jose Rizal ang Molo Church bangod sa biblical painting sini kag nagserbe pa nga evacuation center sang World War II. Nagakaon ka man bala sang tofu, malasay ini pero matamis ang dalang benepisyo sini sa lawas. Sino kay Kerry Torrens, isa ka qualified nutritionist, ang tofu ang makabato sa obesity kag makabulig sa weight loss. Ang tofu ang mayara sang tuman ka marubo nga level sang cholesterol kag fat, gani maayo ini para sa epektibo nga weight loss. Ang tofu ang nakabulig man ikaw sa hair loss. Ang human hair ang ginabugusan sang protein, gani ang ini nga nutrient ang required agod mag-maintain sang hair health, volume kag quality. Ang cabbage o kung repolyo masaming nga panakot sa aton mga linuto. Suno kay Vanessa Voltolina. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang glutamine isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies. Ang cabbage naga-contain sang vitamin K kag antioxidant nga anthocyanin nga naga-boost sang mental function kag concentration. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod ini nagatugas sang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhin ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sa mga energy-efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs o kun LED lights, imbis nga incandescent bulbs. Patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana. Buksan ang inyo bintana agud makasunod ang preska nga hangin kag silak sang adlaw sa sulod sang balay agud malimitahan ang paggamit sang electric fan kag suga. Conserve water. Kung magpanglaba, maggamit sang palanggana kasubong man kung nagahugas sang pinggana.
Unahon hugas ang mga baso, kutsara kag pinggan kag ipaulihi ang mga mantikaon nga kalaha kag kaldero. Gamitan ni Watt ang hinugasan o kon pinamunlawan nga tubig sa pagbuhos sang inidoro, paglabas sang trapo, pagtinlo sang balay kag pagpamunyag sang tanoma. Gilayon niya ipa-repair ang tagas o kon leak sa gripo. I-report sa Water District kung mayroon sang linya sang tubig nga naguba. Maggamit lamang sang husto nga tubig kung magluto sang pagkaon. Hindi malikawan nga ginapangita gid sang isa ka tawo ang foot massage. Magluwas nga manami ini sa pamatyagan. Mayara man ini sa maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Dr. Tyler Wheeler, Primary Care Sports Medicine Physician, ang malipot nga foot massage ang makapahagan-hagan sang stress. Ang moderate pressure massage ang safe para sa mga kalabanan nga tawo ilabi na ang may mga kondisyon kaangay sang arthritis kag long-term pain. Mahimo man nga mag-seek ang professional massage therapist para sa imo nga relaxing foot massage. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini. Kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity kag problem-solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Madamo sa ato ang hindi katulog kung wala sang electric fan. Yaring pila sa hindi manaming epekto sa paggamit sang fan kada gabi. Congestion, ang naga-circulate ka hangin halin sa mga fans, ang makapadry sang baba, ilong kag tutunlan. Allergies, masami nga madala sa hangin ang mga yabuok na naga-trigger sang allergies. Makatugas ang muscle cramp ang hangin nga naghalin sa mga electric fan. Amo nga kun kaisa, may eksperyensyahan ang masakit nga lawas kung magbugtawa. Importante man nga regular nga tinluan ang fan blades, agad masigurado nga hindi ini pagkiniran sang yabuok. Sa patatas, masami ginahaboy na lang nato ng panit. Sunod kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas sa makabulig sa increased potassium intake. Ang potato skins naga-provide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells naga-contain sang dako nga amount sang hemoglobin. Ang protein nga naga-bind sa oxygen halin sa ginahaklo ang hangin kag ginadala ang oxygen sa bilog nga lawas. Kaunta sang La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butang iman sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag enjoy! Ngayong hapon, sa inyo tanan mga kabombo, good afternoon. This is Tita Regine, back diri kita sa kahapon lamang program on a Tuesday. Balik man sa mainit nga panahon, we're not complaining. Kung gabundak ulan, mareklamo man, no? Kung mainit, mareklamo man. So, we're not complaining. But anyway, grateful lang gid kita, no? That we are all safe, we are okay, and we are here para nga mag-enjoy na naman sa makasaysayan nga igadulong sa inyo sa diligid lamang madugay. Thank you so much sa ating mga letter senders dira, mga mapisan, bisan nagaburon ang mata, bisan nga nagakurog-kurog ang kamot. Pero sa gihapon, naga-effort gid nga makashare sa ilang mga istorya diri sa KLP. Gani ikaw man dira, I am waiting for your own story. Email na ina palihog sa bombo_iloilo@bomboradio.info or isulat, ipadala sa kahapon lamang program DYFM Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Sakay man ng doors ng Santa Barbara, stay put ka lang dira man ng doors, contact ako sa imo. Yes, nakita ko you sent 2 numbers. No, sa imo dito nga sulat. So, makontak ako sa imo before Friday. Salamat gid sa inyong presensya dira. Naga-plus star na kamo. Ari na abahanon naton para sa inyo. From Janiel and Dave Alvarado. Vows. This is Tita Regine welcoming you sa kahapon lamang program. Good afternoon. You are the star in my life. Don't fade, don't fade. Even in the darkest night.
You mended my broken heart. I'm amazed, so amazed. You were there for me every single day till our time fades away. And now we hear exchanging vows and saying words of promises. I pray that even though we'll be old and gray, it would stay the same until the end. I'll say, and I love you to the moon and back, and I will keep you, and you'll be safe forever, and I'll hold you in my loving arms where you belong. I'll forever thank my God for having you. You're an angel in disguise. I can say, I can say. And when I look into your eyes, you take my breath away. And I promise to this day that no one can take you away. And I'll never regret the day when I went and asked your name. And now we're here exchanging vows and saying words of promises. I pray that even though we'll be old and gray, we'd stay the same until the end. I'll say, I love you to the moon and back, and I will keep you. You'll be safe forever, and I'll hold you in my loving arms where you belong. I'll forever thank my God for having you. And I love you to the moon and back, and I will keep you, and you'll be safe forever, and I'll hold you in my loving arms where you belong. I'll forever thank my God for having you. I'll forever thank my God for having you. Janelle and Dave Alvarado, vows para sa inyo. Welcome again mga kabombo. Yan si Tita Regine, and our first story for this afternoon comes from Virgo 18. Ginapasalamatan ta si Virgo 18. Actually, last week niya pa nga gin-email ang inyong istorya, pero may request siya nga today naton basahon. June 6, Tuesday. And here we go. Dear Tita Regine, hi Tita Regine, good afternoon. Pasensyahin lang kay hindi ako good in constructing sentences.
Actually, dugay na ako gapamati sa imong mga programa and I found it therapeutic after a long day ahead of me. Tago lang ako sa kay Virgo 18, umpisahan ta ang akong kasaysayan, sang gamay pa ako, Tita Reg. I belong to a broken family, gali, Tita Reg. Lola ko ang nagpadako sa akon. Spoiled ako ni Lola. Hindi mo kami magaranon, pero tanan ginhimo ni Lola para ma-provide tanan ko nga needs, tita. Bale, Lola ko gali ni sa father's side ang nagpadako sa akon, Tita Reg. Since childhood, I feel empty. Nga daw may kulang. Pero kay bata pa ako, wala ako kabalo kung ano ang missing. Daw bola ako nga wala direksyon. May sabalay sang lola ko, tapos Manila naman kami tita, sang lola ko. Pero nagdugay gid ako sa Manila. Nagpuli lang ako sa Iloilo, sang high school na ako. Back then, sa elementary days ko sa Manila, mga titas ko ang nagpa-eskwela sa akon. Wala man ako na physical abuse, pero sa emotional guro, Tita Reg, may ara. Kay gamay ko lang ang sala, napalayas ko nila. Dito naman ako sa piha ko nga tiya mastay. Hasta nga daw, feeling ko, routine na lang. At that young age, ang feeling, bala Tita Reg, nga tanan ko nga himuon, sala. Wala ako kabalo kung diin ko ilugar ang kaugalingon ko. Very low esteem ako, Tita Reg. Wala confidence sa kaugalingon. Kaya amo na napafeel nila sa akon. Until high school, tita, nagrebelde ako. Mas nalipay ako nga sa school ga stay or hindi gani sa balay sa mga classmates ko. Until third year high school, tita, hindi na sila kasarangsang ugta sa akon, ginpapuli nila ako sa Iloilo. And rin ako nag-graduate sa high school ko, tita. Back then, hapuon gali ako, Tita Regine. Every time nga atakihon ako, gapangamuyo ako. Nga patya na lang ako, kay sasagip ako antos permi. Kay kung mag-atake ang asthma ko, Tita Reg, dumabugto ang ginhawa ko. Kag every week, hinahapo gid ako. At that time, tita, si lola ko lang ang knight and shining armor ko. Kay tanan nga tiya, kag tiyo ko, matyaga nila sa akon, black sheep, tita. Bale, isa lang gali ako, tita, wala ako bugto. Tapos, tanan nga tao, naisip nila, hindi ako makatapos high school, mabusong. Kay ti, pasaway ako, tita. Naluoy man ako sa lola ko, kay pati siya, tita, ginakontra man nila. Siguro nakapuy ka na, Tita Reg, kita man nakalawig. I-email ko naman sunod ang part 2, Tita Reg, ang life story ko, ang college days, tita. Thank you and God bless. Please read on Tuesday, Tita Reg, June 6. Salamat, Virgo 18. So you're a misunderstood person, Virgo 18. If you do not conform with what is normal, what is the standard, they think of you as black sheep. Kabudlay, no? Because tuod gid man, only a mother, only parents could understand their children. Sad to say, wala ikaw nagdako either sa imong mother or sa imong father, pero dire ikaw nga nagdako sa imong lola. And mostly, ang mga titas, amo ang naga-suporta, amo ang nagabulig sa imo. Although, siguro sa pag-nurture gid, sa pagpadako, it's your lola. Timinono, ang mga lola is really good in pampering. And siguro ikaw man, no? You find comfort and love with your lola nga amugid. Ang siling mo nga naga-take care sa imo and you admitted it that you grew up, no? Spoiled, pampered sa imo nga lola, everything ginahatag niya. But sa mga mata sa imo nga mga katiyaan, do hindi sila komporme.
lain ang ilang level of love, ang level of understanding, ang perspective sa manner nga pagpadako sa imo. And siguro, no, they didn't like it nga yung ginapagustuhan ka sang imo nga lola. They wanted it nga may disiplina, and gusto nila kung tani, no, nga i-impose ina sa imo, but kaka-confuse ka siguro, no, because with your lola it's okay, but with them it's not okay, and so it left you, no, nga confused kag do feeling mo unloved ikaw sa imo nga mga titas, and you said do bastante kagid, no, sa mga sermon, and even ginahambal mo nga ti may verbal abuse coming from them, emotionally affected kagid katama because sang ila nga manners ang pag-treat sa imo. Ako, I believe, no, they only want the good para sa imo, but siguro hindi nila bala ma-manifest, hindi nila mahambal sa manami nga paagi or sa manner nga luyag mo. Kuntani, no, nga ihambal nila nga malagway lang, and mostly siguro gusto mo nga i-explain sa imo, ipaintindi sa imo nga hindi pwede ang amuni kag amuna, hindi nga sa basi, no, ginapadala sa akig, ginapadala sa singal-singal, ginapadala nila sa maybe pag-insulto, pag-belittle sa imo, and so that's why naghahambal ikaw nga ka-very low sang imo nga self-esteem. So this is one of the effects, no, of having a dysfunctional family, and nag-rely lang sa mga tao nga nag-assume sa pag-take care sa imo. But of course, it's really different kung imo gid mga ginikanan ang nag-take care sa imo, but nevertheless, just be thankful, just be grateful. Nga ara si lola mo nga hatag kung ano ang mga sarang nga mahatag niya sa imo, the things that you want aside from your needs. And ara, ang mga tiya, ang mga tiyo, nga kung kinahanglan nga sawayon ikaw, they come in, although you didn't like lang ang manner sang ilang pagsaway sa imo, but believe me, they only want ang kaayuhan mo, and luyag lang nila, no, nga you would grow up to be a good person. It's just that sa imo nga panulukan, sa imo nga paglantaw, daw hindi manami ang manners ng ilang paghambal sa imo. But anyway, we are very interested na mahibaloon ang part 2 sa imong istorya, what happened sang college na ikaw, kag ano na ang nagkalatabo sa inyong relationships ang imong mga tiya. You said, no, do ka funny nga kung may naakigan sila sa imo, ginapalayas kanila, dito ka naman sa pihak sa isa naman ka tiya. And then daw, hasta nga, para sa imo daw, ordinary na lang, nangin common na lang, do nangin routine na lang. Nga kung maakigan ka, layas ka, dito ka naman sa pihak, kung okay na, balik ka naman diri. Do ka funny, no? But, I am sure nga, ang effect sa imo is not that good. Kag, siguro do wala, no? Kamo nakaistoryahanay, heart to heart, sa imo nga mga tiya, though you just simply, no, do not meet eye to eye. Ang imo ginahimo nga para sa imo do wala man sa malain, sa ilang mga mata daw hindi manami, kag that's why nga ti dira nagasulod ang misunderstanding. Okay man lang, I believe, no, okay man lang siguro nga hambalan ikaw, i-point out ang anong mga naindian nila, but ang masakit lang dira, no, ang mga side comments. So if only nga wala lang ng mga side comments, ang mga judging, kag ang mga hurting words na migid. I'm sure you are a sensible person, and you're very, very willing nga magpamati man. Let's hope nga ma-achieve, or if ever, bisan slight lang na-achieve ninyo, no, sa imong mga katiyaan, ang ina nga level nga somehow nagaintindihanay ka mo, kag nagets mo kung anong buot nila silingon, kag kabay nga naintindihan man nila why you are acting such, no, sa inyo nga pag-inupdanay sa isa ka panibalay. Anyway, please write to us ang kasugpon sa imong istorya, and thank you very much, Gid. Virgo 18 for also sharing your story
diri sa KLP. Oras naton, 27 minutos na makalipas ng alas 2 sa hapon, magbalik ang KLP pagkatapos ng gid sa pila ka mga importante nga mga pahibalo. So, Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sa balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Atensyon sa mga mahilig magamit ng aircon. Nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Suno ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga tsakyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon bangod kun mahigko. Mahimo ini nga magtugas ng impeksyon kag mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa maginot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute, para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calorie. KLP, ari na ang fourth story ni Yana para sa aton. Dear Tita Regine. Hello Tita, good afternoon gid sa imo. Kung sa tanang tagpalamati isang bombo, ilabing gid sa mga KLP listeners kag lovers. Tita Reg, ang ako naman i-share today ang about sa mga disappointments, frustrations ko sa student life ko nga nagtatakid sa akong tita. Actually, mga light man lang ini tita, pero imotera kag drama-drama gid ako ya bisang una. OA balahaw. So bali tita, when I was younger, it was kind of hard for me to deal with frustrations, disappointments, and failures. Ako ang type sang tao sang una tita, nga pag may gusto ako ma-achieve, I would do everything gidya para ma-accomplish ina, no matter how hard and long the process is. Willing gid ako ya himuon tanan tita, lalo na pagbalaan ko nga possible or reachable ang bagay nga na, lalo na sa ibang nga aspeto sang kabuhi ko, kag syempre, kung para sa ikaayo. Sunod ko lang ipaambit ang mga bahin diri tita sa mga major kong frustrations. Bali for now, ang sa student life ko lang anay. Sa elementary ako tita, wala ako ginseryoso gid ang pag-eskwela ko. Pero wala man ako nagpabaya tita. Kumbaga that time, makapasar lang, okay na. So nag first year high school ako, nag-try ako tarong, although dungolers gihapon. I was a bit competitive. Gusto ko man mangin achiever, pero I didn't tell anyone. Kumbaga, gusto ko lang i-challenge akong self, kundi asta ang makaya ko. That time, gusto ko gidya mag number 1 sa class, tita, as in. Ga-compete lang man ako sa self ko, tita. So first grading, top 5 lang ata ako. And yes, I was disappointed. Then, sa second grading, top 3, kay ang best friend ko ang nag-top 1. Wala man ako nahisa, tita, kag happy man ako for her. Sa third grading, I told myself, this grading, dapat makatop 1 na ako. So, I studied hard, tita. Hasta nga kaluyan, nagtop 1 gid man ako. So, I was so happy. So, nakatop 1 na ako, tita. Sa next nga grading,
wala na ako nag-aim na mangin consistent. Kumbaga, na-reach ko na ang gusto ko, so okay na ako. Gusto ko lang may experience, ano feeling kung ikaw nasa top grid. Pero ara ako gihapon sa top 10 hasta nag 4th year, tita. Tapos sa mga leader na bala, tita, sa reporting or presentation, kay may groupings na, bida-bida man ako na da. Do sa piho, balahaw, feeling confident. Hindi man ako maalam yun, tita. Hindi man matutom, bale, kabalan lang kag medyo wala huya. Imo niya. Ay, nako yana. So ako na usually ga-leader sa amon, ako na ang ga-leader sa amon nga group, tita. Kung feeling ko, ka-excel ako sa amon nga subject, kag kun daw may ibuga. Pero kung wala man ako nagapatuga-tuga, tita Kumbaga pamunong sa higad. Napili ko man kundiin ang forte ko. Bale, favorite ko na sa una, tita, mga role play na bala, mga acting, frustrated actress, pero laban drama ang kabuhi. Oh well. So, amo na, tita, fast forward, so na 4th year na ako. Bale, may isa kami na ka-subject teacher, nga tawon talang kay Ma'am L. Super strict, tita. Kag halos tanan nga students nahadlok na sa iya, kag natahap. First day of class, ibang ginakurog or ginakurdam kay ginakulbaan. Pero ako ya, tita, chill lang katunto, no? Bale, ang gina-teach sang teacher nga ato, tita, English. Hindi man sa tinikal. Kaya I know, halin sa first year high school ko, nag-excel ako sa amo nga subject. So, carry lang Chos? Bali si Ma'am L, hindi ni siya gusto sang halos kadamaan namon nga classmates. Kagiban man nga mga students, tita. Pero, favorite ko siya, tita. Hasta nga nag-close kami. Kaya daw magka-frequency kami. Mas close ako na, tita, sa mga maldita, stricta, kag mitikulosa. Well, mga birds of the same feather, Damo gini siya na help sa akon, tita. Halin sang una, hindi lang sa academic, kundi pati man sa life. Isa ni siya sa mga teachers na gina-look up ko gid sang una, tita. Until now, close kami. Mami man gyapon tawag ko sa iya, kay for keeps siya, tita. May mga side siya nga wala nakita sa mga students nga nainit or wala na namian sa iya. Para sa akon, maayo gid siya nga teacher, tawo. Ibalik ko anay, sang ara kami sa klase namon sa iya, tita. Bale, damo kami na nasa ulo nga mga poems, tita, tapos mga presentation na bala. Isa ka best, maging pa sa ulo siya sa amon nga poem. Ang desiderata na bala, tita. Di dapat i-recite na namon isa-isa, kag dapat nami ang pag-deliver. Kaya dako ni siya nga points ang amon nga grade. So, nag-recite na mga classmates ko, tita. Nagapamati gid ni si Ma'am L. Tapos, gina-praise niya, kag gina-compliment ang mga nami performance. That time, excited ako, tita, kay prepared ako katama. Kag medyo pabida gamay si iyay. Hindi man tungod KSP ako, pero gusto ko man dayawon niya ako. Kaya syempre, sang una kong ginadayaw ka sa favorite teacher mo, do ka priceless, diba? Kaganami isa pamatsyag. Baw, sang ako na turn, tita, wala na mati si Ma'am L. Kag wala nag-focus sa akon, kay do may ginakuti siya ata. So wala niya gawa nakita performance ko. Tapos after ko, tita, recite, siling niya lang, okay, next. Baw, daw si paon ko ang bangko, tita mo, joke. Haha. Na-disappoint kita, kuya. Kaya naglain buot ko. Kaya wala man lang siya comment sa akon. Nag-expect pa naman ako that time nga nami i-comment niya sa akon. Ang gending, walay. Kinasumod ako lalo na sa paggawa sa klase. Ang iban kong classmates sa gawinakal, nga gindayaw sila yan ni Ma'am L, kag nami gidaw ila performance. Di wow! Wala man ako nahisa, tita, or what. Pero disappointed ako
Ay wala siya comment sa akon. Tisang nagdigad na ang mga inadlaw tita, ginmunuhan ko siya. Kay bali tita close kami, pero kung sa classroom wala ako yaga pahalata. Kay basi masala naman nga sip-sip. Tigalagaw ako na sa room niya, kag maghulam books, kag basa-basa, dala marites. That time, gin-ask ko siya tita kung satisfied siya sa performance ko or hindi. Kag kung okay akong rating or not. Kaya tino-comment siya sa akon, kag daw wala niya na-appreciate. Tingin sa bat niya ako tita nga, yan, you don't need to prove yourself. You don't have to impress me because I know you, how good you are. I know what you can do. No need na ng pamatud-an. Kaya you always do your best. Palan ko abilidad mo, kagapasidad. Nag-smile na lang ako tita, kag nagpa-thank you. Tiyan mo to. So sa nag-college naman ako tita, sa biology class namon. Favorite ko man to ang subject, pati ang teacher tita. Pero nag-close na kami to sang wala na ako sa class niya. Bale, ang natabo, may na-miss ako nga quiz, kag lab class. Ang experiment na bala tita. Ti kun may kulang ka nga daan tita, bagsak ka gidya. Sang day nga na tita absent ako, bale, kung mag-absent, dapat may excuse letter gid na. Ti ako that time kay feeling special naman sa EI. Before ako nag-absent tita, gintalk ko na si Ma'am A. Nga i-excuse niya lang ako, kay may importante akong appointment that time. Tapos nagambal ko nga, okay lang, wala excuse letter ma'am. Okay man si ma'am. Sus, tita, abi ko okay na gid man. Pagkita ko sa grade ko, tita, 5, bagsak, give me 5, pak. Lagapak, ouch. Baging balikan ko si ma'am, tita, ginsuknaan ko siya, bako. Sabi ko, okay na to ato ni istoryahanay, ma'am, nga excuse mo ako, tinga nga nabagsak pa ako ya. Ang reaksyon ko tito, do ko luluoy, pero medyo may pagkasuplada. Tinalipat siya gali, tita. So, ginislan niya. Then, ang grade ko, 2 point something na tita. Ito ka unfair gani, tani, tuno, kay ti, ula ako excuse letter ya, verbal lang. Tikin try ko mo lang tita, kung magsugot siya, tikin nagsugot. Ti, go Kung wala, ma-follow man ako tita Feeling ko, nagsugot to siya tita, kay mag-anbuot niya sa akon. Kag ma-feel ko that time. Nga nahamutan niya man ako, bisan wala ako nag-excel gid sa klase niya. Hasta nga nangin mami ko man to siya tita, kag nag-close man kami. Kasip-sip. Joke. So, na-meet ko pagid parents niya, kag sister, sa nag-visit ako sa mom niya sa hospital. Bale, ginpalola niya man ako to sa mother niya tita. Kaso, may sakit na to si lola, kag napatay man. Subong, okay man kami ni gihapon tita. Wala na lang time mag-meet, kay kasako na gid. Kay professor, V1, nani siya tita. Professor na siya, no? Okay. May pagka-stricta sa klase, pero nami batasan. Ang isa pagid sa mga subjects na gusto ko tita, ang literature. One time, tita, may ginhatag ang teacher namon nga novel, tapos i-report na namon, tita, isa-isa sa tunga. Dako man to, ang percentage niya sa grade namon. Wala ako gawa nakaprepare, tita. Kaya nagmasakit ako. Bali nag-swell ang sa dalom sang neck ko, tita, sa kilid. Nagangot-ngot. Then, kada gabi, ginahilanat ako, kagkabugat sang ulo ko, tita. Siguro, mga 1 week gid. Sang adlaw na nga, nag-report nga nag-report ako sa tunga. Wala ako na-deliver maayo, kag na-discuss. Nahuya pa ako tita, kay irregular student ako to. Kay nag-shift ako course tungod sa scholarship. So, lain na course mga classmates ko. Tapos hindi pa ko kahambal maayo, kay sakit ako neck. Kalain sang performance ko. Then, ang isa ko nga classmate nga sa tubang gapong ko, sining alan niya pa ako nga, louder your voice. Speak clearly. Waka tunog pa na bisan tingog niya. Ang dating balatita, do gusto niya ako pakahuyan, ay kaulugot. Okay. Ka-GG gito ya sa iya tita.
Kung wala lang to galain pamatsyag ko, ay ambot lang, kundi into siya paluton. Joke. Malam to siya, pero daw wala ethics. Bale, amo na siya tita, ang classmate namon, nga daw si Sino, kag daw sa piho. Tapos ang question and answer portion na, gulpi ako na mental block, tita, daw mahibi ako sa tunga. As in, feeling ko kamango sa akon, nga daw kaalinganga, nga daw wala, nga daw kaluluoy. Worst feeling ever sa reporting. Kaya usually, halos tanan ko na yung report, okay tita, hindi man sa tinikal. Bisan on the spot, kag wala gawa preparation, pakeri ko na, basta aral lang ako sa maayong kondisyon, mood, kag health. So, in short, tita, that was a terrible performance. Gilalain ako, tita, syempre frustrated na naman. Wala ako tiya katulog, maayos ang panumdum. So, what I did, pagkaaga was, nag-talk ako sa teacher namon. Kag ginabalan siya nga, my performance was so poor. Kag hindi ako magsugot, nga amo lang tuya, ma'am. Hindi ako tuya kontento. Please give me another chance nga mag-report and I will do my best na gid. Tinagsugot man siya, tita. Fast forward, so nag-report ako liwat, okay na tita. Mas better na kaysa una. Habang ang teacher, I did well ko no. Happy man ako, tita. Kag after sa semester, tita, hindi man sa pag-brag. Uno akong final grade sa literature. Sa major ko, tita, wala ako ya flat 1 as in. Na-surprise gid ako ya, tita, nga pinakataas ko nga grade sa literature pa. Kay dapat sa major ko na kun ako maka-uno. So far, sa tanan nga subjects ang college ko, amo lang to pinakataas. Haha, ang lit. Ang major ko, whiz gid. Kaso wala, gid man ako yaabi na namian gid sa course ko, tita, sa tuod lang. Ang gusto ko lang sa major ko, guro, ang dressmaking. Namian ako manahi, kaso wala ako makina, so wala ako na practice. Hasta nga nalipat na ako. Ang baking okay man, kay ka-fun man, mag-bake-bake, pero wala man ako oven, abi tita, ay ambot. Damo rason, matamad gali. Bali, ang mga favorite subjects ko ya, tita, psychology, world literature, biology, tapos ang English, tapos ang English, first love ko na sa una nga subject. Kay dira lang taas grade ko, permi. Hasta nga nagsulod man sa mind ko sang una, nga gusto ko mag-English teacher, tita. Subong natuman na, tita, pero na-bored na ako ya, tita. Haha. Kisa katalaka, nagid na magtudlo English, nakakaumay, nagid siya kisa, as in. Na 6 years na ako nag-teach nga daan, amo na, nga gaamat-amat ako now. Try sang iban nga field, tita, kag business, nga hindi related sa ESL. Please, wish me luck, tita, kay ka-powerful daan sa mga lines mo, kag mga wishes. Tuod. Please help me pray, tita, kay sang pag-mention mo bala about sa career ko, it happened gid, tita, gin-bless gid ako. Ang love life, well, happy pa naman while waiting. Set aside na ianay. This time, ang business naman, tita B, please. Please wish me luck, tita. Nagadilang anghel kadaan most of the time. Bali na sa planting season pa malang ako now. Pero kay ambisyosa ako, kag aiming for time and financial freedom. So, tiyaga-tiyaga gid anay. Kag hulat-hulat. Bisan medyo mabudlay ang start. From working hard to working smart, tita. Ay, okay. Okay, sige. Ari pa galia ang sa parenthesis nga hindi ko kuno pagbasahon for my eyes only. Sige. Not to brag, tita, actually, possible man ni ma-learn sa ESL business, kaso kadugay, kag hindi consistent, tas mas mabudlay. That's why, nag-try ako iban nga industry. Gusto ko ma-achieve ang bisan nagakatulog ka bala. Okay. Parenthesis, gali, sorry. So, tita ha, bisan 2 to 3 lines lang nga wishes, salin sa imo, it means a lot na. Ang maliladaan kung ihambal mo sa iba ng goal mo, less possibility nga mag-succeed ka or matuman mo na. Although, kakatabo gid man na kisa. Pero determination gihapon, kag baka-baka. Dapat focus sa gusto mo ma-achieve. Syempre, laki panggid sa prayers, kag mangayo permi guidance kay God. Kung ihatag man or hindi, ang ating ginapangayo,
initanan iya pagbuot kag para sa kaayuhan ta. Samtang nagakabuhi kita diri sa kalibutan, himuon tamantanan paano ma-improve ang quality sang life ta, kaluy-an, kag para makabulig man lift sa mga gakinahanglan kag bululigan. I believe da antita, isa gid sa mga priceless nga joys nga ma-feel mo is helping others. Hindi man sa kung ano pa man tita, no? Pero I know most people makarelate diri, lalo na kung na-experience mo man paano kagin help, kagin bless ni God through other people sa mga tinion nga ikaw ang kakinahanglan. And I also believe nga initanan, hindi ta mahimo kung hindi tungod sa iya. Thanks be to God. To God be the glory. Thanks, Tita Reg. You're a blessing. I believe nga mas i-bless kapag ni Lord sa tanan nga aspects ng life mo, Tita. Always praying sa malayog mo kabuhi kag maayo nga lawas. Palangga ka ginamon. Chas. God bless. Dire ko na itakop, Tita. Salamat yun sa pagbasa. Hugs. Love. Yana. Okay, himuon mo pa ko sang parehas kay mamo to ha, nga dapat may i-comment gid ha. Sige pagbigyan ta ka 3 wishes para sa imong mga gina-dream. Una, good health. Para nga ma-achieve mo na. Health is wealth, di ba? That's the true wealth. Second, may the Lord bless your dream and your intentions. And third, kabay pa nga ang imong gina-dream, ang imong ginaplano is in alignment sa iya mga gina-dream, kag ginaplano para sa imong nga kabuhi. Kabay, no? Nga that's one of the purposes He has for you. And well, everything nga gina-lift mo sa Ginoo, gina-pray mo, kag ginapangayuan mo sang blessings, sang anointing, hindi bala mabatyagan mo gid na, no? If it's para sa imo, if it's meant for you. So I also pray for discernment para sa imo, para nga mabatyagan mo if it's the voice of the Lord nga nagahutik sa imo or not. Anyway, be happy kag pangamuyo alang no, nga kun ano man ang ginaplano sang Ginoo sa imo, mahimo mo gid na sa imo kabuhi para sa iya. So good luck. Maraming salamat. Yana sa imong istorya sa amon sa sining nga hapon. 10 minutes before 3 o'clock, magapanubalikan kay LP with Tita Regine pagkatapos lang gid sa pila ka mga importante nga mga pahibalo. Sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang antioxidant sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Suno naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic ug pain-killing properties. Masami bala nga nagabiring ang imutiil? Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtob madula ang pagbiring. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina, bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto, bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboyo kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo na mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini.
Hindi pagpunon sa nakasaksak nga mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Likawan ang pagsaka o kon pagtandog sa puno o kon sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagana. Ang kasubo temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa amo nga balatyagon agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sang COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19, madamo pa sang iban nga germs kag virus ang kinahanglan likawan agud hindi mag-angkon sang sakit. Yari mga proper hygiene practices nga dapat muhimuon agud malikawan ang nagkalailain nga sahi sa balatian. Insakto nga paghugas sang kamot, pagpaligo adlaw-adlaw, pagpabilin sang good oral hygiene, pagsunod sa cough and colds etiquette. Ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthur Ragurama, founder sang Daiga Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Nga ginadubilian ang illegal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis. Posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS. Maglikaw sa illegal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Masami ka man bala sa gihapon makabaton sa mga mensahe o kung mga nagahambal nga nagdaog kamo sang dako nga kantidad apis. KLP, kag nagapalamalhas na ako. Anyway, we have our next story coming from Lola Amparing. Mododamo, agad gid ako diri i-filter no, sa story nga ini in particular ni Lola Amparing. Kay ti wala pa ka-move on si Lola sa natabo sa iya nga birthday. Nga she was so happy. Tinagkita ay kami nga doon. Sige lang she's talking more about me and hindi ako luyag. Sige, mag-filter kita ha. Basahon tayo. Ini nga particular nga story ni Lola Amparing. Good afternoon everyone, all members of Bombo. Madamo yun nga salamat. Tita Regine, magandang araw ulit sa'yo. Bago ko simulan ang aking kasaysayan, I would like to extend my taos-pusong pasasalamat na nagkita tayo. Okay. Siguro mga more than 1 year na ako nagpapadala ng aking mga kasaysayan sa programa ng kahapon lamang, kaya sabik na sabik akong makita at makausap ka. My dearest Tita Regine. Ang akong i-share sa imo karon ang parte sa nagligad ko nga 94th birthday celebration sa tong April 11, 2023. And to tell you frankly, napakasaya ako noon. Happy na happy sa lahat na birthday celebrations ko. Damo ko mga bisita kag abi mo nasadyahan gid ako no kay that was the first time nga nakita ay kita. Okay, sige. Ako happy man to. Abi mo, madamo ka pamangkot kung ma-attend ka sa birthday ko, maabot ka. Nasagot ng poong may kapal ang kusang pagdalo mo. Again, I repeat, I was full of happiness. Okay, hindi ako to kilala, no? Nagpakilala pagid ako. Kaya ako kilala ko siya hindi ko siya, siya way kakilala sa akon. Pero Tita Regine, padalhan lang ka sa mga copies ng akon yung pictures ha, kung ma-develop na, okay lang.
Just yesterday, may cousins ako halin sa Haniway, kaupod ang ako ni hinablos halin sa Cavite City. May belated amount man sila na binigay para raw sa aking dating kaarawan. Maukod mo na nga mga listeners mo sila, ginhambal niya sa ako no nga sadtong April 11, Martes, na batian ko no nila ang pagbasa mo sang akon nga kasaysayan. Okay? Adlaw sila nga nagapamati sa programa mo kag hambal sa akon permi sila nga nagapamati man sang akon nga mga kasaysayan. Dito sa late afternoon mga 5:30 or 6 p.m. nagabot ang mga eskwela ko nga batch 78. Ang na-remember ko lang ang managers ng isa ka rural bank sa Santa Barbara. Kay mga pilaka beses kami nga nagkita ay sadto, ang iban hindi ko na matandaan. Biro mo mga 45 years na ang nakaraan. Tita Regine, habang sumusulat ako nitong aking kasaysayan, dumating ang pamangkin ko galing sa Santa Barbara. Gulpi naman nga nagtulo ang akong nga luha, tears of joy. Maginhatag sa akon nga kwarta bilang belated birthday gift ko halin sa Amerika. Didto siya, no? Kasi ang bana niya matanda na, dating US Navy na may anak sila, isang lalaki, walang asawa, pero girlfriend lang. Kasi alam mo naman sa Amerika, iba-iba ang girlfriend. Kaya tita, nakaipon o nakatanggap na ako sa ngayon ng 8,000 pesos. Nga birthday gifts galing sa nagmamahal na mga pamangkin at dating mga pupils ko noon. Lahat sila mahal na mahal ko, kaya in return, may pagmamahal, mapagbigay at maalalahanin. Mahal na mahal ako ng ating puong may kapal. Basta kung mapagbigay at maalalahanin ka ang grasya, blessings ng mahal na Diyos, madaling makamtan. Tita Regine, sa hambal ko sa mga eskwela ko nga nagkadto sang birthday ko nga kung if ever magbanding-banding sila, pamasyara nilang ako nila kay di ako pwede nga makagwa kung wala ako sang upod. And so that's it. Medyo mahaba na ang aking sulat, baka pagod na ikaw. Here's my thanks, regards, kisses and prayers. God bless us all. Lovingly, Lola Ampare. Well, Lola, move on na kita, ha? But the memories that we had, no, when we saw each other, misan sa gamay nga mga inoras, nakaband kita, that was priceless. Kag kita ko gid, no, how happy you are, and I was also happy. Nga finally, nakita ko na ang amon nga youngest nga letter sender diri sa KLP, nga super sikat na. Si Lola Amparing. Thank you so much, Gid, Lola Amparing. Kagamamandira, no? Be like Lola Amparing also. Anytime, just send us your stories. There is a KLP. Anything that happens sa inyo, keep us posted, keep us updated. So for your own stories, paki-email na lang sa bombo_iloilo@bomboradio.info or pwede nga masend sa kahapon lamang program, DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Madaming salamat sa inyong tanan, sa inyong pag-share sa inyong time, especially sa inyong mga kasaysayan. Padayon na nato ng pag-enjoy sa inyong mga istorya buwas naman, sa atong liwat nga pag-uplanay. Madaming salamat sa inyong tanan, sa gihapon ninyo lagad. Si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Good afternoon and God bless.